Good morning, Western Visayas. Good morning, Sudad Gag Probinsya sang Iloilo. Balik naman kita sa pagpangalagad. Sini nga tinion, sini nga programa si Jesus nga manududlo. Kaginay si Brother Fred, nagatamyaw gid sa imo sa malipayong paghidait gid sa imo tod sa sini nga tinion. Kagatong ginapasalamatan at buhi nga Dios sini nga adlaw sa paghatag sa kagayonan sa aton, sa pagpadayon nga paghatag sa ginhawa kagabuhi sa aton, sa paghatag sa kusog sa aton, sa pagpangalagad. Salamat kit sa sining atinoon sa iyang padayon nga pagpahayag sa iyang kaugalingon na siyang Dios nagaparangga sa aton pagi sa iyang mga pulong, is present sa iyang pulong. Kag salamat man sa sining atinoon nga naga sa tanan nga nagabukas sa pangunahuna at agipusoon sa pagbaton sa kamaturan, sa pagbaton sa pulong sa Dios. Kamaturan nga magahilway sa aton sa pagka ignorante naton nanungod sa Dios. Salamat gid sa sini nga tinion sa nga grasya sang Dios nga padayon niya nga ginapambit sa ato. Sa iya kita nagakabuhi, sa iya kita nagagiho. Yari kita tungod sa iya. Kagkun wala siya, wala kita. Wala kita sing sarang mahimo. Amo na sa ling Jesus, without me you can do nothing. So brothers and sisters, good morning sa tanan nga mga nagapamati. Sa tanan nga mga kauturan sini nga tinudre sa Metro Iloilo, sa pito ka mga distrito, sindot-sinda ka mga barangay sa siyudad sang Iloilo, pod sang Banua sang Liganes. Good morning sa inyo tanan. Kag sa tanan ng mga kabanuhanan, kag kabarangayan sang probinsya sang Iloilo. District 1, good morning sa inyo tanan. Alyosan, Limudyan, Leon, kag San Miguel. Good morning mga kauturan sa Guimaras. Sibunag, San Lorenzo, Buena Vista, Jordan, Nueva Valencia. Good morning sa inyo tanan, mga sisters and brothers. Good morning sa tanan mga kauturan dire sa Oton, pagadto sa Tigbawan. Good morning mga taga Tigbawan. Good morning mga sisters and brothers naton dire sa Gimbal, dire sa Tubungan, sa Igbaras, sa Miag-aw, San Joaquin. Kagatong mga kauturan dito sa Antique. Dire sa Antique, good morning sa inyo tanan. Sa Dao, sa Kasay, kag ano pa na ng mga banwa da sang Antique, no? Nagapamati sini ngaton good morning. Mayad nga aga kaninyo tanan. Salamat kid sa sini ngaton kag good morning sa tanan ng mga kauturan naton sa District 2. Good morning gid mga kauturan naton sa Pabia, Santa Barbara. Kabatuan maasin. Good morning sa tanan ng mga kauturan sa Haniway, sa Lambunaw, sa Kalinog. Good morning mga badya sa Badyangan, kauturan sa Binggawan, Pasi. Good morning gid sa tanan ng mga taga Dingli, taga Duenas, taga San Enrique. Good morning sa inyo tanan mga kauturan dra sa Pututan, Mina, Yolosina. Good morning sa inyo tanan mga sisters and brothers dra sa Saraga, no? Wala ma-mensyonarang mga banwag na nagpamati. Good morning sa inyo tanan. Mga kauturan naton sa District 3, good morning sa inyo tanan. Mga kauturan naton sa Dumangas, sa Barutak Nuevo, Anilao, Banati, Biho, good morning sa tanan. Mga kauturan naton sa Ahoy, sa Concepcion, sa mga kapuloan dara sa Concepcion. Good morning sa inyo tanan, dara sa pulo sa Ahoy, sa Punta Buri. Good morning sa inyo tanan. Sa San Dionisio. Good morning gid sa inyo tanan mga sisters and brothers sa Limiri, sa San Rafael, sa Batad, Balasan, Carles, Estancia. Okay, good morning sa inyo tanan mga sisters and brothers. Hindi man malabot dito pero ang mga naga-join pagi sa Facebook, good morning sa inyo tanan. Good morning sa atong mga kauturan sa Negros. Matunog ang radio dira sa Negros, dira sa Silay, Cadiz, sa Ibimaguluna, sa Talisay, sa Victorias. Good morning sa tanan, mga sisters and brothers sa Mahimamaylan, sa Kabangkalan, sa Binalbagan, sa Lakel Siliana, Mrs. Padilla, o di ano ka na ang mga banwada, ang mga sudadra sa Negros. Good morning gid sa inyo tanan, mga sisters and brothers. Ato nga mga kauturan sa Bantayan, Cebu, Mayong Muntag, mga kaigsunan. Ato mga kauturan,
sa Cagayan Silio, Palawan. Good morning, mga sisters and brothers. Sa Masbate, sa Manila. Magandang umaga po sa lahat. Kag sa tanan aton nga mga uturan, mayong buntag, mga kaigsunan o mga higala diyan sa Butuan City, da sa Agusan del Sol, sa Agusan del Norte, kag mga kauturanan sa Ilonggo speaking, da sa Marvel, sa Sultan Kudarat, Takurong, mga nag-upload sa Facebook. Good morning it's inyo tanahan, mga sisters and brothers. Kag subuman sa atong kauturan da sa Singapore, sa Hong Kong, sa Taiwan, sa Korea, sa Japan, sa Malaysia, sa Indonesia, mga kauturan da sa US, sa Canada, sa Dubai, sa Saudi, sa Italy, sa Spain, sa New Zealand, sa Australia. Din mga kamong abahin sa kalibutan, ang Dios padayong nga nagalampot sa inyo, kamong nagapamati sa ning atinon, ginalampot kamo sa Ginoo, kagpadayon ang Dios nga nagaapin, nagatudlo, nagatipig, nagatuitoy, nagatudlo sa aton tanan, para gid sa aton kaiwan. Sa tanan nga mga lideres ng community, good morning sa inyo tanan, padayon sa pagtrabaho sa misyon sa bulaton sa Dios pagi sa ni community, sa aton head servant brother Edwin A. Daulo, kasi bugo sa panimalay, kasi sa aton mga kaparian, good morning gid sa inyo tanan, aton nga chaplain Father Lorenzo Camatso, sa aton nga Arsobispo Si Romeo Lasso, sa aton Arsobispo Emerito Angel in Lagdamio. Good morning gid sa tanan nga mga sisters and brothers. Padayon kita sininga tinon, sa atong programa, si Jesus manunudlo, padayon sa nagatudlo sa aton, pakadto sa iya. Tudlo sa aton, paragit sa aton kayuhan. Siya gatudlo sa iya kagalingon, siya amo ang dalan, ang kamaturan, kag ang kabuhi. Kag, ang bisan sino nga mag-agi sa iya, makalampot gid sa amay. Wala sa mga kalampot sa amay, kundi pagi sa iya. Yan sa sining atinoon, brothers and sisters, para yun kita magkapamati, para yun kita nga magbaton sa iya mga pulong. At on rin mga activity, at on nga formation every Thursday sa aga, kag sa hapon may ara kita nga general prayer meeting, kag ang family appointment kada Sunday, second to up to fourth Sunday. Good morning sa tanan, kag tadayon kita, brothers and sisters, sa pag-ambit no, sa mayang balita sa sinigin nga tinion. Tadayon kita nga magkakas ang atong panguna-huna katagipusoon sa pulong sang Dios sa sininaman ng adlaw. Sa tagsakadlaw nga siling naton nga tagaan kita sang Dios ang kahikayunan, padayon kita nga magabukas ang aton tagipusoon sa grasya sang Dios, padayon niya ginapaambit sa aton, o kon ang grasya sang Dios nga aton ginbaton. Masiling ni San Pablo, hindi ginaton pag-usikan ang grasya sang Dios nga aton na baton, ginbaton na naton si Jesus, ang grasya sang Dios. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all. Ginatamyaw ina sa atong mag sa ginagamit ina sa Santos nga misa. Grasya sang Dios. Ang grasya sang Dios ang inatag sa aton nga mo si Jesus, kagang Espiritu Santo nga nagatag sang kusog, nagatag sang kaisog, nagatag sang kabakod sa aton. Nagahimo sa aton nga kaangay kay Kristo. Nagahimo sa aton nga mapainubuson. Nagahimo sa aton nga childlike. Nagahimo sa aton nga humble. Mga brothers and sisters, himo sa aton nga compassionate. Nagahimo sa aton nga loving, charitable. Amo na ang Espiritu Santo nga nagahimo gid sa aton nga kaangay kay Kristo. Kag si kang pulong nga nangintawo nag-incarnate paagi man sa gahom sang Espiritus, Espiritu Santo. Kag ina ang persona sang Dios
gimpapuno sa aton, dira palang sa aton nga baptism na silingid ni Jesus, lakat kamo sa bugos nga kalibutan, kag ibantala ang mayong balita sa tanan nga mga tao. Lakat kamo sa bugos nga kalibutan, universal. Lakat kamo sa bugos nga kalibutan, kag ibantala ang mayong balita sa tanan nga mga tao. Silingya, rakat kamo o kadtuin ninyo ang tanan nga mga tao sa bugos nga kalibutan. Kadtuan, kaghimua sila nga mga gintutunan ko. Kadtuan sila, kaghimuon sila nga mangin sa mulunod ni Jesus, nga magsunod, nga mangin gintutunan, nga magapamati, kaya magasunod sang pulong ni Jesus. Kapagkatapos sila magsunod, bautisuhin ninyo sila sa ngalan sang Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Pagkatapos nabautisuhan sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo, tudloan sila. Tudloin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginsugo ko sa inyo. Hindi lang pila ang iban-iban lang o some sang iyang mga tudlo o sang iyang mga ginatudlo o sang iyang mga instruksyon. Tudloin ninyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginasugo ko sa inyo. Ang tanan nga ginasugo niya, siling niya tumanon. Kagdong duman ninyo ini, magaupod ako sa inyo, tubtob sa kanapusan sang panahon. Tudloisin niyo sila sa pagtuman sang tanan nga ginan tudlo ko sa inyo. Sang Ginoo, padayon nga nagatudlo sa aton para sa nga natudlo niya ang iya mismo kabuhi. Ang natudlo niya mismo ang iyang kabuhi pagkatapos nagambal sa sang mga ang beatitudes kabuhi ni Jesus. Ginatudlo niya ang iyang kabuhi. Gani hambal niya, magtuon kamo sa akon. Amo na kani nga nagatuon kita nga mangin yara sa aton ang iyang kinaugali kag mahimo ina pagi sa Espiritu sang Dios nga yara sa aton. Amo nang gahom sang Espiritu Santo. Masiling ni San Pablo, kung kahibalo lang kamo kung ano ang gahom nga yara sa inyo, inang gahom nga yara sa inyo, amuman ang dako nga gahom nga iya ginagamit sang Diyos sa pagbanhaw kay Kristo, gikan sa minatay kag ina iyara gid sa inyo. Inang dako nga gahom nga nag-regenerate, ang dako nga gahom nga nag-transform sang kabuhi. Inang dako nga gahom nga ang tawo nga proud, nga boastful, nga envious, nga tawo nga anxious, mangin humble ang tawo kun ara ang Espiritu ni Kristo, mangin kaangay siya ni Kristo. Amo na brothers and sisters, natudlo niya ka magtuon kamo sa akon kay ako malulo kag mapainubuson sing tagibuson kag makapahuway kamo. Amo nang dalan nga ginapagya ni Kristo makitid no ang pertahan nagasilensya diri magtinguha nang may nagpamangkot siling sang nagpamangkot. Manunudlo. O siling niya, sir, diutay lang bala ang maluwas. Tama ka importante. Tama gini ni ka importante mo naging karisang ginood eh, nga maluwas kita tanan. Pero ti, dipindi naman niya sa individual, sa pagbaton sining kaluwasan. Gani, ang tanan niya nga magtuo kag mabautisuhan, maluwas. Ang hindi iya magtuo, hambal ni Jesus,
kundinahon. Kag amo ini ang kabangdanan sang pagkundinar, ang kapawa ng pulong sang Diyos nagkarina sa kalibutan, nagpakatawo na siya, pero ang mga tao naghigugma sa kadudulman. Pero sa baylo sang kapawa, kay sa lang niya magabot ang binhi, ang espiritu nga gintanom ni Satanas, ang may aradara nga mga vices, ginatawag man na nga vices, o kung ginatawag man na siya nga deadly sin, o ginatawag nga capital sin. Di, ang makasarang lang sina, yung magabot sina, kung ang Espiritu Santo aradara. Muna, brothers and sisters, hindi ang tao makasarang. Ngani, saling ni Sus, kung wala ako, wala kamu sing sarang mahimo. Apart from me, you can do nothing. So, sige, dutay lang bala maluwas. Dutay lang bala ang maluwas. Sabat ni Jesus, wa isa nagsiling, dutay lang kung madamo. Kundi ang iya siling, iya nga sabat, magtinguha kamu sa pagsulod sa makitid nga pertahan. Pertahan makitid. Sa Mateo, nagsiling malapad nga lagyan, pero ang nagapadulong sa kalaglagan, duha kalagyan. Ang isa makitid, pero nagapadulong sa kahimayaan, nga wala sing katapusan. Maligwa ang alagyan, may kalipay dar sa alagyan, nadutanon, pero ang katapusan, kalaglagan. Di dari apertahan nga makitid, sa Lucas, magtinguha kamo sa pagsulod sa makitid nga pertahan, kay nagasiling ako sa inyo, madamo ang magatinguha sa pagsulod, pero hindi makasulod. Una, ginambal niya magtinguha, pero siling niya, madamo ang nagatinguha, pero hindi makasulod. Kay kunwa ay, tinguha ako sa akon lang akusog, kun wala siya, wala ang grasya ya, hindi ako kasarang. Amo na, brothers and sisters, kun wala ako, wala kamo sing sarang mahimo. Inang pagninguha nga ina, nagakinanglan ina utod kay Kristo sang akon nga pagdesisyon, sang akon nga pagkooperar, sa akon nga pagko-participar sa grasya sang Dios nga ginbaton ko. Pagkatapos nga ara ang ginbaton ko ang kalawasan, lakton ko ang kalawasan nga ini. Pagkatapos nga ginbaton ko ini, lakton ko na, that's why nga siling nga magtinguha kamo with fear and trembling to complete your salvation. Pagkatapos nga mabatong hinang baptism ngayon eh, may ginaaway pa, may dichotomy, may away na sang tawhanon kag sang espiritu, may warfare, may battle within. Amo na, brothers and sisters, natawag nga concupiscence, kay may pagpakigaway dara. Oh. So, that's why nga magtinguha sa grasya niya, magtinguha sa pagsulod. Madamo ang nagatinguha sa pagsulod, pero ay kasulod. Kay nagasiling ako sa inyo, madamo ang magtinguha sa pagsulod, yung magsulod ang pangulo sang balay, magabangon, kag magapanira sang pertahan. Di, kung dito pa kamo sa guwa, kag magapanukto kamo sa pertahan, Sir, abrihi kami, magasabat, siya sa inyo wala ako, makaibalo kung tagadiin kamo. So, brothers and sisters, kinanglan makasulod gid kita sa iya presensya. Kinanglan makasulod gid kita sa iya pulong, mangisasulod gid kita sa iya pulong, brothers and sisters. Nga ang atong kabuhi matago gid sa iya pulong, amo na ang atong kabuhi natago sa pulong sang Dios. Kinanglan ara gid ako sa pulong sang Dios, sulod gid ako sa iya nga pulong. Abi mo kung makasulod gid sa pulong niya. Ang mga sa tion nga magbasa kao sang kabuhi sa mga tao dara, makita mo ang imo kabuhi. Nga halimbawa, kabuhi ni Adan, kabuhi ni Eva nga naglapas. Makita mo nga ikaw man si Eva, nga ikaw man si Adan sa sini nga panahon. Kung magbasa ka sa kabuhi ni Cain kag ni Abel, makita mo man kung paano ikaw maghalad. Kung ikaw man si Cain, pidigin nga mangin kain ka sa sini nga panahon. Nga kung maghalad ang
ano himuon ko nga mga sulod ko sa ginarian sang Dios, patihan ning mga sugo. Ang pagtuo sa iya nga nag-isa kita sa iya, amo na ang tawo nga makahimo sang sugo niya kun kabubuton sang Dios. Na hindi nga faith alone. Okay, buot sa pagtuo nga magkabuhi siya sa akong kabuhi. Magkabuhi ako siya, sa sulod ako, sa iya pulong. Ang pulong niya pasudlon ko sa akon. Amo na siya, brothers and sisters, nga nagatuo ako nga siya yara, nga yara sa akon, di may ara siya nga kabubuton. Kung nagatuo ako, nga yara sa akon, kag ako yara sa iya, hindi ang akon kabubuton, akon sundon. Hindi akon nga, hindi ako magdesider kung ano ang maayo kag malain para sa akon. Do parehas bala sa Adan kag iba nga ginambalan sila sang Dios nga hindi sila magdesisyon, hindi sila maghimo, hindi sila magkaon sang bunga, sang kahoy, sang hibalo, sang maayo kag malain. Kung sirpan, hindi sila maghimo sina sa, nga sila ang magdesisyon kung ano ang maayo kag malain para sa ila kundi Dios. Mga brothers and sisters. So tungod kay naglapas sila, tiyan mo na ang tawo, tungod sa ilang paglapas, na dula ang grasya sa ila. Ang grasya ang ara na sa paglapas, madula ang grasya. So, brothers and sisters, ang una ginaliwat kin naton nga siya lang ang Diyos. I am the Lord your God. You shall not have strange gods before me. Siya lang Diyos. Wala na sang iban nga Diyos. So wala na sang iban nga Diyos. Luwas sa Diyos. Ginatudlo sang Ginoo siya lang. Wala na sang iban nga Diyos. So brothers and sisters, naghambal kita sa nagligad sang mga major nga mga paglapas o sala again sa first commandments. Una dere nga talaka gintalaka ita amo ining at atheism kag agnosticism. Atheism, ang atheism naga-deny sang existence o naga-refuse sa pag-believe sang existence sang Dios. Wala nagakilala nga may Dios. Amo nang atheism. Oh. Ang atheism, wala nagakilala nga may Dios. Oh. Naga-deny, nagapanghiwala nga ang Dios naga-exister. Amo na, yeah. Wala sang supreme being. Atheism, halin sa Griko nga tinaga Atheos, A, without. Theos, God, without God. Wala Diyos. Amo na siya ang atheism. So, ang atheist, nagasiling, wala Diyos. Oh, wala Diyos. Amo na ang atheism. So, brothers and sisters, ginapanghiwala sang tao ang Diyos. So, atheism, kagang isa, agnosticism, halin sa Griko nga tinaga nga A, without, or no, gnosis, meaning no knowledge, kulang sang concern sa Dios, kulang kulang sa pagkilala. Oh. Amo na, brothers and sisters. So, siling sang Romans chapter 1 verse 20, nga ever since sang pagtugas sang kalibutan, ang hindi mapangiwala nga gahom sang Dios na pahayag, gani siling niya, wala sila sing may ibalibad. Kaya apagi sa mga butang nga gintugas ang Dios, nagasugid gid, nagatudlo gid nga ang Dios.
Buhit. Amo na brothers and sisters. So, pidi man, o sa sini nga panahon, kiti tama man ni sila kadak, tama man ni kadamo, ang membro sini, sa bilog ng kalibutan. O, pero pidi kita ma, pidi kita, bisan mga Kristiyano, kita pidi kita sini ma, pidi kita sini maglaton sa aton. Ini nga panguna-una. Nga, pidi ka sang tao, nga, ipanghiwala ang Diyos. So, ang kabangdanan sang itism, unadiri amuni ang pride. Tungod sang intellectual o kon social success, amuna nag-replace sa Diyos sa ilang sa aton yung ego o kon sa ideolohiya sang tao. Ginislan sang tao ang Diyos sang ila mismo nga sa ila mismo nga kinaalam munambal sang Ginoo sa iya pangamuyo. Amay, nagapasalamat ako sa imo kay imo gin lipdan ang imo nga gintago mo sa mga malam kag imo gin pahayag sa mga childlike, no? O tinagada sa iligay nun, di maalam. Way sing mataas nga tinunaan. Kay kundamo siya nihabaluan, kundi sa kabalo mag-submit sa Diyos, pwede siya maka, amuna siya mag-aupang sa iya sa pagkilala sa Diyos. Amuna, brothers and sisters. Damo rason. No? Damo rason. Nagkakalatabo, gini. Nga may ara ang Diyos nga, may ara ang Diyos nga gusto, hindi na mahimo ang gusto sang Diyos. Kaya ang rason, no, tungod sang mataas nga ibalo sa tawhanon nga ibalo, amo na nagapugong, amo na ambal sang hulubaton, hindi ka magkunauna nga maalam ka nagid. Sige, magsalig ka sa Ginoo kag hindi sa imo nga hindi ka mag-rely sa imo tawhanon nga rason, sa imo tawhanon ka alam. Kaya isa lang na kapitik, pwede ka na madula. Muna, brothers and sisters. Kaduha, dari immorality. Immorality, ang desire nga mangin independente of any morality, amo ni siya ang o kaduha nga kausa sang itism. Kung ang mga tumuluo nagakomiter sa pagtuo sa pagsunod sang kabubuton sang Dios, sang kasuguan sang Dios, ang atheist amo siya ang master sang iya nga morality. But silingon siya ang magsunod kung ano ang gusto, kung anong maayo kag malain para sa iya. Amo na, brothers and sisters, Master siya sang iya nga, sang ilang master of their own, masters of their own morality. So, once nga i-eliminar sang tao, eliminate sang tao, ang sugo sang Dios, ang kabubuton sang Dios, ang matabo utod kay Kristo, amo na nagatuluhaw ang mga krimen, nagatuluhaw ang mga bisyo, nagatuluhaw ang immoralidad, krimen. Te, basta eliminar mo gani ang sugo sang Dios, eliminate mo gani ang kabubuton sang Dios. Te, brothers and sisters, why na sing sagabal
nga ang tawo mapagpagusto lang amo nang may may ara siya nga kasugtanan pagkatapos ang tawo nagpagwa alin sa Ehipto. Kaya muna siya ang mag-safeguard sa ila pagkadto sa ila sa ilang journey pagkadto sa promised land. May ara ang ilang kasugtan. Muna brothers and sisters, tigin na hambal na sang Diyos dito sa ano pagsaka tayo ni Moses sa bukid sang Sinai. Tilang tawa bala ang mga tawo nga wala sila sang tanawan sang visible nga representative sang Diyos. Kasi si Moses amo na ang visible nga nagrepresent sa Diyos sa tawo. Kag siya man nagpatunga sa tawo sa Diyos si Moses. Di sang nag-absent sa absent ni sang sa absence ni ano ni Moses, 40 days lang to. Naghimo sila sang ilang Diyos. Naghimo na sila sang ilang Diyos. Pati sa Aaron, di kapugong. Muna, brothers and sisters, pasugot na malang. Himo sila sang ilang Diyos. O matalakay na ito na dire. No. So, ikaduha dira, amun ang sa immorality, nga wala sang Diyos. Ang Psalm 53, nagasiling verse 1, wala Diyos. Muna siling dito sang Psalms, sa hunta. Sa mga brothers and sisters, siling sang kasulatan dito. Oh, 43, oh, brothers and sisters. Psalm 43. Kag 40, muna sa brothers and sisters. Wala Diyos. So, 53 sang salmo. Ang buang mga buang-buang nagasiling sa ila kaugalingon wala Diyos. Amo na sila dire. Pidi sakyan ka panulay. So ikatlo ang ignorance. Ignorante. So may mga tawo nga ilang nga pamilya nagakilala gid sa Diyos. Abin nyo ang mga offspring no sang atheist makita mo na sa may mga physical defect iba naga sa ilang sa magkuangga sang family tree ang epekto no ang epekto sang atheism. Amo na ang iban nga may lame no kon lupog o kon ano da so brothers and sisters nagakilala bala sang way na ya Dios ano kilala ang wala na Dios sempre eh nagasiling wala sala Dios so yang ignorance diri ya nga may mga pamilya nga wala siya ang kon ang pamilya mo na ila na amo na ilang pangabuhi sa ang ilang kabataan madako man nga wala sing pagkilala sa Diyos amo na brothers and sisters. That's why ang antidote amo ni ang evangelization sang ignorance nga magahilway sa aton sa ignorance amo ni ang evangelization amo nang pulong sang Diyos. San o kita nagtililipon no sa mga area no siyempre nakabati kita sang pulong sang Dios kag ginpaluap sang mga nagapanglakaton dara nga nagasilinga sini kang ino wala pa dang alan yun jutay mga ngani so iban pagi sa radyo ngini no nakabati pero may ara dara nga nagapatigayon nga magagather sa ato nagut nga amo na nga naga tipon kita dara kay padayon nga naga nagabantala sang pulong sang Dios. Titungod sang pagbantala sang pulong sang Dios, nakasiling kita bao sang wala pa kami sa Dios. O wala pa kami sa sini nga komunidad. O tubot silingon,
ang community nangin instrumento sa evangelization kagsang paghiluway, pag-ayo sa mga masakiton. Sang wala pa kami sa sini nga community, sinya mga nervyoso kami, mga mahinadlukon kami, mga masakiton kami, mga bugalon kami, mga dalok kami, na may ara gani nga, may ara gani. Tiyan mo na nga, kinanglan, amo nang balsang pulong dra nga, may mga nauna nga maulihi, may mga naulihi nga mauna. Kay siyempre, kung magpanaksi ka, magpamatuod, kinanglan, padayon nga, ang nagpadayon tubtub sa katapusan, maluwas. Amo nang ambal nga, magpadayon ka mo with fear and trembling to complete your salvation, kay pwede nga magsiling ka nga, hindi na ako agi. Ay pagkaapat ka bulan, lalaki na ko. No? Why kita nagapakamalaot? Sinabasi kung may nakapamati. Kaya subang, why nagapakamalaot sa imong Diyos? Bisan ano ka paya? No? Tumboy ka, why siya nagapakamalaot sa imo? Basta makabati ka lang sang pulong sang Diyos kag batunon mo, pwede niya kapaguhon eh. Amo na ang pagkabati, pagkaupod sang una, diri sang may taga-tagagaw kwartero, nga siling ni nanay, ano kinpainom nila sa inyo, sa imo to nay, as ano tawag ni siya to, kati daw lalakin on man siya. Ano kinpainom sa imo, nga hindi ka na, so, ano, hindi ka na niya plahubugaw. Amo na brothers and sisters, may pulong nga ginpamatian nga ang gahom sang pulong sang Diyos, nag-transform gid sang kabuhi. So, paagi sa evangelization, tao magtuo, pagkapanawag sa Diyos. So, amo na brothers and sisters, ang itism, nga, ang kausa, pride, immorality, and ignorance. So, ano ining agnosticism? Ang agnosticism, nagahimo sa tao nga indiferente, no? Wala sing pakialam, wala labot, wala pakialam sa Dios kag sa mga espirituhanon nga mga butang ang amo na nga ang ginahimudusan sang tawo nga wala ka ignorante sini sa espirituhanon nga butang. Ang ila focus, ang ila concern ang mga butang diri sa sinikalibutan. That's why sa ginag-example ni Jesus sang pagsabog sang pulong sang Dios nagtupa sa talungon. Ang mga material nga mga concern sang tawo amo na naglumos sa ila. Ang pagigugma sang manggad, no? Kag ang mga material nga mga butang amo na nagalumos sa tawo kag hindi sa makapamunga. Amo na brothers and sisters. Ang agnosticism desire lang sang tawo naga-engross sa tao sa materialismo kag sa kalipay sining kalibutan ngayon eh. Sang kalibutan ngayon eh. Gani sa San Pablo, kung ano ang ginasabog sang tao, amo man na ang iya paganihon. Kung nagasabog siya sang tawhanon nga mga kailigbon, magaani sa sang kamatayon. Kung magasabog sa sang iya tawhanon kailigbon, magaani gid sa sang kalipay lang diri. Na, lantawab lang tao nga manggarano nga lipay sa pagkaon niya adlaw-adlaw. Din sa nagadto, dito sa duog sa pagantos. Dito sa duog sa pagantos, si Lazaro, samtang si Lazaro, nagantos siya, kag nagbaptas siya sa iya pagantos, gani dala si saluyo gin Abraham. Gantos ka man ko nagakumod ka o maghambal ka nga maghambal ka. Halimbawa, antos ka ba? Kabay pa madunlan ang manggarano nga tao. Hindi ka kasulod sa ginarian sang Diyos eh. Pero nagbaptas siya, kung tagaan siya, salamat. Di ko hindi, di batason ko ni. Di napatay lang siya. Di ka ni, dala sa luyo ni Abraham. So, amo na brothers and sisters, ikaduha dere, ang heresy, schism kag apostasy. Heresy. Ang heretic, tawo ini nga nag-deny o kung nag-refuse sa pagpati, sang isa o kon or more, one or more thoughts sang pagtuo nga ginapahayag sang Dios
nga ginapahayag sang Dios, nga ginapahayag sang Dios sa iyang sibahan. Amo na brothers and sisters, nagakontradiktar ini sang kamaturan sang pagtuo sang aton nga pagtuo, ang heresy. Ang si Ginoong Hesus nagahatag sang iyang warning against sa heretics. Nga siling madamo nga mga false prophets mag-appear kag magapatalang sang madamo. Matthew 24:11. So, muna ang dangerous, tama ka, mga katalagam, ang tao nga may makakumitir sang mortal nga sala, pwede gid siya makabalik, bisa ano pa makasaba sa, ano pa sa makasala, basta maginulso lang siya. Maginulso lang siya. Pero, kung mag-i-reject niyang pagtuo, i-reject niyang iyang pagtuo, kag, oh brothers and sisters, tiyan mo na, tama ka delikado, i-reject niya ang iyang pagtuo. Amo na, may mga ginatudlo, ang mga balang, tudlo eh sila sa pagtuman sang tanan nga ginatudlo. Kuti kung kuwaon mo ng ibandera, islan mo. Halimbawa, brothers and sisters, ang natura ni Jesus, duha. Sa isa ka persona, nga amo ang ikaduha nga persona, ang iya nga natura bilang nag-incarnate siya, nagpakatawo siya, he is true God and true man. Tuod siya nga Dios. Hindi ba deny kasi siya mismo nagasiling? Kaya kung hindi ka magtuo nga ako, kaya mo nang siling sang Dios, kay Moses, kang namangkot, sang namangkot si Moses, kung ano ang tawag sa iya sa kung mamangkot ang mga tao. Siling niya, singgan na sila nga, si amo ako, amo ang, si amo ako, nga nagapadala sa imo. Si amo ako, I am who am. I am who I am. Si amo ako. Siling ni Jesus sa mga tao, kung hindi ka mo magtuo nga ako, amo ako, nga ako Dios, magakalamatay gid ka mo sa inyong mga sala. Kay kung wala ako, wala ka mo si Jesus. Kag siya ang word ng tanan na tuga pagi siya, in the beginning was the word was with God, and the word was God. Damo na yung mga si Kristo mismo nagasiling. So, hindi ma-deny. Bisa nagpakatawo siya, nga ambal niya wala sa magtinghuang sa pag-usog ng mga kaangay sa Diyos, kinano niya to, nga nag-assume sang lawas kag dugo. So, bilang tao, nagpakatawo sa hindi naman ma-deny ang iya humanity. May ara nga, Diyos lang si Jesus, gin-deny ang iya humanity. May ara man nga, tao lang si Jesus, hindi naman si Diyos. Gin-deny naman ang iya divine nature. So, brother, sister, amo na ang nagtuluhaw ang mga heretics hadto. Mga heresies. Ang heresy. So, isa pa gindere, no? Bago kita magpaalam, amo na ang schism. Ang schism, amoy ni siya ang ang schism, brothers and sisters, isa man kasala sa dra nga nabilong dra sa ako lang Dios, wala na sang iban, kay nag-break ini sang community. Amo na siling San Pablo nga may mga pagbinahinbahin sa tunga ninyo, siling na sa 1 Corinthians, amo ginagina-condemn ni San Pablo, dira sa 1 Corinthians, chapter 1, o ari, basahon naton, siling diri sa kasulatan. Siya, ginapangabay ko sa inyo, nga mga kauturan sa ngalan sa aton Ginoong Hesukristo, nga maghilisugot kamo tanan sa inyo ginahambal, agod nga waay sing pagbinahinbahin sa inyo, kundi nga mangin isagid kamo sa paino-ino kag tinutuyo. Paino-ino kag tinutuyo, isagid kamo. Mga kauturan, may mga tao sa panimalay ni Chloe,
nga nagasugid sa akon sing matag nga may pagsinuay sa tunga ninyo, amo ini ang buot ko silingon. Nga natway tuhay ang inasiling sa kada isa, ang isa nagasiling, ako kay Pablo, ako kay Apulos, ako kay Pedro, isa bagin ako kay Kristo. Okay. Amo na siya. Binahi may ara nga division. So, schism naga-break. Why ka na yan nagapati, no, sa wala ka na yan nagasunod, brothers and sisters, sa otoridad, dira. Muna ya. Imo, kay imo, sang imo. Halimbawa lang ha, example lang niya. Para mag-aklaro siya. May ara nga sa simbahan, may ara siya nga visible representative or visible head ang Santo Papa. No, kag may ara nga mga kardinal. Siling ni Kristo sa iya mga apostoles ang nagapamati sa inyo, nagapamati sa akon. Ang nagapamati sa akon, nagapamati, nagpadala sa akon. Ang nagasikway sa inyo, nagasikway sa akon, nagasikway sa akon, nagasikway sa nagpadala sa akon. Diri makadto sa aton nga community. Sa community, ngamo ni siya ang may ara kita diri nga head servant. Na nagarep may ara kita community nga ginarepresentahan sa head servant, aton nga head servant nga nagasimbolize ang unity sa komunidad. So kun may ara sa ang ginpadala, kag once nga indi pag-acceptahon ang iya ginpadala, parehas lang na wala na ginakseptar ang community, wala na ginakseptar ang head servant. Klaro na. Sa mga brothers and sisters, so kabay nga naguba ining espiritu nga naga amo ang espiritu nga gintanom ni Satanas agon nga magsiparar kita sa otoridad o kon sa Dios o kon sa iya mga ginpadala. So salamat gid sa tinyo padayuno naton ining pagtalakay sunod naton nga pag-updanay, brothers and sisters, o hindi na lang ako magpakanta kay tigamay na aton nga tinion. So, salamat gid kag aton nga ginapasalamatan aton nga mga kauturan nga padayon nga nagasakdag agon ang mayong balita mapadayon sa pagpayag. Oras sa aton pagpangalagad sini nga tinion, sini nga programa si Sumanunudlo pod sa Tikdal side, brother Steve Arorong kag si Sister Elba Castiba. Ini si Brother Fed naga padumdum sa tanan makita kay hindi makita alin sa aton buhi nga Dios. God bless at salamat gid kag bye-bye.